Sa sini nga bahin sang dalan na aksidente ining biktima nga driver sang motorsiklo nga si Jomari Gabon. Nga konsirin ini siya ang ginbawian sang iya sini nga kabuhi. Patay na ginkawatan pa ang isa ka 32 anyos nga biktima sang isa ka aksidente sa National Highway sa may bahin sang Sitio Kinalumsan, Barangay Poblasyon 1, Siyudad sang Sagay. Takna alas 11:58 sang tungang gabi, Enero 3, sang matabong aksidente nga konsirin ginkilalang biktima sa kay Jomari de la Torre Gabon, 32 anyos kidad, isa ka driver kag residente sang Housing Tilapas, Barangay Rafaela Barrera, Siyudad sang Sagay. Sandig sa impormasyon na gikan sa Sagay City Police Station, ginauso isang biktima ang dalanon halin sa city proper padulong kuntani sa Rafaela Barrera. Pag-abot sa nasambit nga lugar, posible bangod sa nakainom ang biktima, aksidente ini nga naglapaw sa kurbadahon nga dalan kag nabunggo sa barandilya sa higad. Bangod sa mabaskog nga pagkabunggo, nalagpot si Jomari kag nabagok pa ang ulo sa poste sang telepono nga nagresulta sa malubang ang pila sini. Gintingwaan padala sa ospital ang biktima apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Masakit pa diri kay nadula ang wallet ni Jomari nga suno sa pamilya, mayunod pa sang 20,000 pesos kag iya mga IDs. Sa karon, ginapanawagan sa himata ka biktima nga kung pwede mabalik lang ang iya sini nga wallet bangod sa kaimportante sang iya nga mga dokumento. Mga balita gikan diri sa may norte nga bahin sa Negros Occidental, ini si K5 Ruel Penada para sa Kampiyon nga mga balita, impormasyon, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.